aton kabahin sa nationwide nasubong sa Manila ang Council of Church Leaders for National Transformation and Civil Society Organizations amo ang nag-initiate gid sini nationwide. Gani mga utod ko, makita natin subong ang aton kaugalingon nga ari diri. Ulang kag init aton ginasulay lamang handom naton ngang pungsod Pilipinas hilway sa kinawatay. Gani ang aton pagtipon subong nagapakita sa aton pagtuo kag pagigugma sa aton pungsod Pilipinas, labi na gid sa mga kabataan pamatanon para sa ilabwas damlag. Ining hitabo sa flood control project kag sa iban pa nga korupsyon nagapanawagan sang pangamuyo papamalandong kag pagbinuligay sang pumuluyo. Ang korupsyon hindi lang bahin sa kwarta nga pangawat, ini bahin sa palaboton nga ginakawat, mga balay nga permi ginabaha, kalibutan nga ginaguba, kag mga oportunidad nga ginapalapas para sa kabataan. Ginapanawagan namon ang aton tinutuyo sini. Gapanawagan kita sa mga legislators, oversight bodies kag mga investigador nga paspasan dalion ang investigasyon kag accountability. Siguraduhon nga ang mga kontrata sa gobyerno wala sang bahid sa pagpangawat. Ang pumuluyo nagapangita sa matutuod nga solusyon, hindi lahog-lahog huhungkag ng mga pulong, hindi drama sa politika, hindi padugay-dugay nga taktika. Sa sini nga adlaw ipabutyag naton nga ang negosyanon ginaubayan sa pagtuo kag kaisog nga may palindugan. Malindugan kita para sa kamatuoran, justisya kag pagbago. Magbinuligay kita sa pagtukod sa isa ka pungsod nga matarong nga may konsensya. Madamo gid nga salamat sa inyong pag-upod. Padayon kita, panuglot pa lang ini para sa palaboton nga pungsod Pilipinas hilway sa kinawatay.